first day of school kita subong kita ko aga pa nagbulugtaw ang inyo traffic personnel nga nagabuligid to maintain sang dalagan sang traffic. Anong assessment naton kag monitoring sa first day of school? Ang of school expected can go on traffic. So, flux of at mga executive first. Okay. Aha. Dahil lagi na i-konta na do na kuan ang signal ni Sir Romelio no. Sir tawag kami luwat sa imo na utod ang iya sining linya i-check taton sa iya kay naga-cutting off ang linya na sa piyak. Dili kita ho para medyo matulutawhay no ang linya para nga makuha naton no masigi naton dali lang no kay nautod siya nautod sige sir sorry gid nautod ang linya sir sorry gid Okay lang sir so, you were saying kina yes bali nga mo traffic plan was nga nag request actually si Mayor Albi for this kami with the PNP POSO and the City Mayor's office kagapon to make sure nga we have enough manpower sa aton nga mga eskwelahan kagaton nga mga problem areas all over Bacolod. So amo na sir nga nakita niyo kagina nga do almost double ang presensya sa bitaw because nag-request kami additional help from our PNP and from our POSO. Actually man schools nga padala barangay tanod as crossing guard. So in-appreciate ginamon ni Sir Protect together with Mayor Albi ang tag-ugyon sang mga aton barangay and other departments especially in the Peace and Order Division to make sure nga skid mayo ang traffic flow sa Bacolod and also to ensure the safety and security sa aton nga mga estudyante all over Bacolod. Yes. So magasigi-sige ni siya subong sir or the following day umpisa buwas sige-sige na ni siya amo ni strategy nga himuon. Yes. Tomorrow we will deploy the same traffic plan and then we will adjust throughout the week. So ang himuon ni namon you mentioned plan parang Dalagid no gakautod ang signal no kay nagakautod ang signal. Ibalikan ta lang si Sir Jose Antonio Rovelio sa bitaw parang may baluan naton ang may mga strategy gali no nagmeeting gali sila kahapon to make sure no nga mayo ang dalagan sang flow sang traffic kabalo ka naman kung hindi mo ni pag-i-maintain hindi mo ni pagbantayan mayo by tendency ni siya duro ka pinasaway no kapin pagin sa mga schools nga hindi kung kaisa malikawan nga may ara yung mga nagabiyahe, mga tricycle, mga e-trike, nagasulod kang naga-double parking, may ara nga naga-counterflow na sa mga eskwelahan, ubaw kaysa maugtas kagid kung ikaw ang nagalabay daw. Action Hotline! Hindi malikawan, may nagapasaway nga tricycle, may nagapasaway nga tricycad, no? Hindi na kung kaysa ma-discount nga mga sitwasyon, kay may ara gid yan nagapinadungol, kay hindi kita sa palangabuyan sa iban, nga nagatingwa man, nga magkapasahiro pero ti karon kun magpinasaway kamo kundi dako lang nga problema na kung magpinasaway kamo sa iluwan to sa piya ka linya sir sorry gid na utod liwat but okay siling ko congratulations sa inyo kabay pa ma-maintain ini in the coming days ka mag-amulan ni gyapon status since nga ang St. Joseph sa Villamonte way pa nagbukas and other private schools. Expect ko next week ko rin damo pag hindi nga salakyan maginuwa during the morning. Yes sir. We are in close coordination sa mga aton yung mga eskwelahan to make sure nga kabalo kita kung saan ang opening kag ang closing. Actually gasugod na kami kina na ano ni namon na studyhan ni namon sa last year kasi sometimes all it needs is coordination. Person sa during exam week
half day ang aton nga mga estudyante. So kisa unexpected nga grabe ang kadamuon sa aton salakyan sa ugto nga it's not expected kay gali exam week Exam. half day. So ang amon nga strategy nga para ma-manage ina is nga to make sure nga ga-coordinate sila sa amon. May ara man na sila sa amon nga mga numero, mag-inform sila sa amon nga next week is exam week nga amo ginagaan kami nila sang dismissal times. Yes. So prior to dismissal time ara nang amon nga enforcers nga ka-manage sang traffic. So amo lagi na sir ng close coordination with our schools. Ang aton nga dalanon wala man naglain. Ang aton lang schedule lang permi ang variable and gina-manage lang namon to the best that we can. Yes. Ang importante guro ini mga double parking kag ang mga pag-parking sagwa sa mga dalanon sa eskwelahan kag ang one-way scheme katulad sa St. Joseph ginapatuman maintain ina sir no? Yes. That's the other part of nga kung may katindog nga enforcer temprano pa 6 o'clock hindi pwede nila masaway ang mga aton nga pumuluyo nga hindi magparking sa dalanon especially in the school zones. And actually I would like to take this opportunity to thank our new city director si Police Cornica, I think mo nang last name niya. Kaya nag-request ako sir nga ang two of our hotspots nga eskwelahan malapit sa aton nga mga backup, namely backup 2 and backup 6. Nag-request kita and approve yaman nga kuntani during in the morning wala gid sang may parking sa aton nga mga dalanon. I think that's Hernais and BS Aquino. So gin-request ko na sir sa iya kagapon and nag-agree gid siya nga dapat ang amo sina nga mga dalanon is wala gid double parking. Ang kapangabay kita sa aton nga mga men in uniform nga clear naton ang dalan with their help also their own private vehicles kag ang kung sino pagid ang gapark sa dalanon. So nakadako gina sir nga bulig ara man to sila kagina ga-provide sang safety and security together with, like I said, POSO, kami sa Bitaw, and the Barangay Tanod. So, hindi lang kami, sir, ang i-congratulate mo, but the whole of yes, Bacolod. Ginbuligan ni namon tanan, hindi lang ni amon hinimuan. So good luck sa inyo dira and rest assured nga kami diri sa Action Radio Bacolod will continue to be your partner sa pag-disseminate sa mga information. Please feel free to contact us kung ano mabulig namon in disseminating the information na Sir Romelio, sir. Sige sir. Ang last ko sir nga reminder sa aton nga mga parents na aton nga mga estudyante is nga pagmata nila sa aga to make sure to check the weather. Kaya kung mag-check kita sa weather nga daw inulan, it's almost a guarantee nga ma-traffic. So kung lain tiyempo, first let us be prepared, payong, the usual kapote, boots. And then magaan naton ang aton lawas extra time to leave the house kay para nga may ara kita buffer nga hindi kita malate sa aton first bell. So amula na sir ang akon nga panumdum sa aton nga tagpamati. Why man kamo obserbahan nga nagapinasaway nga trike mga tricycle dira mga e-trike sa mga school tricycle? May ara man sir, may ara man hindi kinamadula pero galing ka-insinde man ta nga siyempre kung ginaayo sila nga mapundo sa kilid dalan sometimes wala man sa lugar gina-manage lang gid namon so buligay lang gid. Salamat gid sa time. God bless sa imo and good morning. Sige sir, thank you. Bye. Mayo man ang unang adlaw pero next week siguraduhon banda